ni Ricky at Large Arsaga. Puno sang balita, puno sang aksyon, puno sang impormasyon. Programa ni Ricky at Large Arsaga. Kaupod si Sunshine Lacson. May nga po naman sa ato mga pinalangga-palangga nga matag palamati diri sa siyudad sa Bacolod sa Bugos sini nga 61 ka mga kabaranggayan sa Masobra City 100 ka mga kapurukan sa baybayon kag kaiping nga mga siyudad kag kabanuhanan diri sa probinsya sang Negros Occidental, Negros Oriental, Western Visayas. Palatuntunan Ricky at Large diri sa DYEC Action Radio Bacolod kag siyudad sa Sipalay. Liwat naman mabatian sa kahanginan. Batian ini tag sa kadomingo las 4 tubtob kita las 5 sa kaoras naton nga pagpasundag sa kahanginan sa pagdulong sa inyo sa pila ka mga importante gid nga mga hitabo sa palibot sang Dakbanwa sa Bacolod kag Negros Occidental, Western Visayas. Pati na sa balita nasyonal kag internasyonal inatanan pagatadtaron tirahon ni Action Sunshine Lacson diri sa aton nga pagpangalagad Banwa. Ang birthday girl pusipos lang siya, prote damo idul ang bulaklak. Ayos. Kaboylog manaton sa pagpangalaga ng aton sining mga angkilan nga technical engineer Action Oliver Pason sa technical side. Siya naman bulos kay Action Henry Spulgar. Backup man dari si Toto James, si Toto James Binares, kasi medyo kulabos lang sa bahin sang trapiko. Wala untat ng trapiko eh. Muna ning kamalahalon sang tanan. Grabe gyapon ang salakyan, no? Sa palibot sang siyudad sa Bacolod. Pin pa sa ginapang obra nga mga overflow, mga overpass nga mga alagyan diri sa siyudad sa Bacolod sus mga kay usip di mo maintindihan gabalang-balang ang imong pag-drive sang salakyan sano pa na matapos dang sa may bata nga area man patalisay ka may kabudlayan ka kapag kadugay kag makalambot ka sa kaladtuan mo nga kalapit mo lang sa siyudad sa Talisay ay terrible Pudman sa aton karon nga patrol, sila ni Action Nixon, Action Alben. Liwat naman nga nagapatigayon sa mga mayor nga dalanon sang siyudad sa Bacolod. News Center naton, Action Lord John Diaz. Pwerte ang energies ni nga bata. Walang pariyas. Simpo sang eleksyon. Talos tanan sila di tanan energy, grabe. Gas lubra plang lapaw lang. Ay, pertiyo. Babae man o kung lalaki, puros tanan mga mapagros. Mo nang siling ko eh. Ila hampang subong, ara nakatuon sa ila. Ato niya nga mga kandidato na sa pagka-senior citizen, kalma na lang ang panahon sa aton. Ay, pertiyo. May nga pon man sa aton nga mga tagpalamati dira sa may sur sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental. Labi kag labaw sa tanan sa city tanan ka mga kabaranggayan, kasyudaran. Ano to? Siyudad sang Sipalay. Espesyal nga siyudad diri sa sini nga palatuntunan. Nga ginadumalahan kag ginapangalagaran sa mga pisa nila nga Mayor Gina Lizares Montilla.
Ginabuylogan sang ila sini nga Vice Mayor. Ang ambungan kagisganan nga Vice Alcalde Oscar Nonoy Montilla Jr. May mga matanyog nga pananawan. Ang una nga masyado kag lubos-lubos. Tuloy-tuloy ang kaprogreso. Ang siyudad sang Sipalay. Halin sa Ogyon Sipalay nun. Hasta nga nangin kabahin na ang aton sini nga mga pumuluyong Sipalay nun. Nabangod sang kabakas kag mga mapisan nga mga public officials ang pinangpili ka tao para sa siyudad sang Sipalay. Grabe ba? Ginawilogan ini sa aton nga mga barangay kapitanes, mga barangay kagawad, purok officials kag subong man sa nagamintinar sang kalinong kagkataway ang aton nga kapulisan sa siyudad sa Sipalay. Lubos man nga ang gamhanan nga mga pumuluyong Sipalaynon gid. Ang kooperasyon nakabutyog kag nakasentro sa administrasyon sang siyudad sa Sipalay. Amo na nga hindi mabudlay ang pag-uswag sang Sipalay, mga kaaksyon. Iba sa lahat kung si Mr. Ruel Cortes pa, iba ka sa lahat. Di matupong-tupungan pero do kabudlay malabawan siling sang veterano nga komentator kag ginarespeto sa Action Radio Fred Salanga. Swerte niya sa Action Fred Salanga. Kaya kung bisan paano may mga nabaton kita nga mga mensahe kung kisa sa aton nga cellphone nga daw masyado ka sanag sa siyudad sa Sipalay diri sa aton nga program, natural. Alang-alang kumanda hala ka mensyon ng inyo nga siyudad, way man kamo padala kung anong inyo hinimuan da. Debla? Oh. May ara ka muda nga masobra nga ginhimo da para sa pumuluyo, padala nyo de sa Action Radio kay karatiyo na ya sa mga reporters. Depende. Diba? May mga banwa nga gasunod-sunod na. Espesyalmente ang banwa sa Isabela, ang dutang natauhan ni Ricky at large. At ang mayor dira, Mayor Man Montilla mo, Mayor Irene Montilla, sa gihapon ang incumbent dira. Di magkalapirintihanay ini sila, dapat magparintihanay man ang tirada kag panggobyerno bla. Para sa pamuluyo, kung ginpaano, ginpagwapo, ginpakambyon sang administrasyon sa siyudad sa Sipalay, base pa malang makasunod ang banwa sang Isabela, nati mga Montilla man ang halos ara da sa banwa sang Isabela. At ang bata subong, Vice Mayor, dako man putoros ni, si Juan Miguel Montilla. Vice Mayor sa banwa sa Isabela, plus ang number 2 nga councilor dira. Montilla man, George Montilla. Lipat lang ko sang numero 1 nga konsyal. Ang record ko galing na bilin sa akong nga kabayo to. Pero importante nga daw laban tanan ara sa administrasyon na sa banwa sa Isabela ang nakalusot mga kaaksyon. Kasi hindi na mabudlayan si Mayor Irene Montilla da. Maghalaka patigayon sa ikaprogreso sang banwa bla. Amo nang pinaka-importante tanan plus congressman da nga ti bag-o man kag mabaskog man Dino Yolo sa ikalima nga distrito nga gintibong man ka pamuluyo. Ini mga panghangkat nga dapat kag angay nga balik do nila kung anong ila pinangako sa pumuluyo sa banwa o kung siyudad sa ikalima nga distrito sang Negros Occidental. Dapat kung may mga pagbag-o, bag-uhon tang palangabuyan ka tao, ang pinaka-importante na makampyonon ta, diskasan tala nagaling kung may chimpo ta, diri sa aton nga program. Kaya ang birthday girl ta, daw mangutos na. Sinya ako naman, action sign may hapon. O nga po, Action Ricky, dumangutos kita.
Salamat sa tanan nga nagapamati sa syudad sa Bacolod sa Bugos nga Negros Occidental. Mayong hapon sa mga taga-Gimaras. Bago lang gid Action Ricky, actually nagpadala sang mensahe, private message. Si Mrs. Marisa Gamilong, kay kada Domingo ginatamiyaw ko na siya. Ay, Diri sa okay. mga program. So, salamat gid man ang Marisa. Sila niya belated happy birthday lang liwat. Wala katapusan eh. Manang Marisa, kumusta ka mo dira? Salamat gid sa tanan-tanan nga taga-Gimaras, no? Nga nag-upod sa sininga programa. Grabe ang signal sa Action Radio. Hasta sa Gimaras. Palang pati- lapaw niyang signal sa Action Radio. Sa mga- Ay, sa mga viewers tagali, no? Salamat sa inyo. Sorry gid na. Mayong hapon sa inyo tanan. Ang Action Radio, may viewer sa naligad ti Waita ka viewer. May viewers man siguro pero galing kay Waita naka-live, no? May mga importante nga ginlaktan ng aton nga itidre. So, sa AM ya, sigurado nga grabe gid ang signal. Pwerte diya mga hangkilan na ding mga technical engineer sa Action Radio eh. Ang chief engineer din, di man mention grabe man. Ang power. Si Action Noel Pinalan. May sulusagrak lang yung gamay sa transmitter. Tumati, pulpugon na dayon da. Amo na yan. Plus, yung station manager, masyado. Mahuya ka man. Si kay Ma'am Nuna. Amo ng tanan nga gahulag bla. Paano makatanlas ang mga sando hindi mayo yung tingog di sang pungko di kung Domingo. Kung ang signal Gamayo na lang. palang lapaw ga kanong katira man. Ganami na lang, ganami na lang. Di ba? Sa tanan-tanan nga nagapamati man sa Capiz kay Dr. Tess mayong hapon. Actually ginatamdan ko na di Action Ricky ang ilang nga mga gradings, no? Ang mga program, ang live program Ara na sila. Tanaw ko. May mga taga Germany, may mga taga New Uy, Zealand. wa- Ari na sila. Amo lang ni pabugal ta ang programa ta lambot sa iban nga pungsod. Nagpadala. Kita lang nga duwa nga iklambo to. Nagpadala na naman sang 200 stars si Ma'am Yvonne Busher. Bo- Mayong hapon. Ma'am, salamat From gid. Germany. Germany, Oo. 200 star. 200 stars ginpadala ni Ma'am Yvonne. Salamat thank kabuot may bala sa iya. Agalay nakamit na mo nga duwa. Yes, oo, nakamit na kami. Way mo, way lang Action kay Ricky, way mo gin way pakilala ka. sa akon. Action Ricky, Action Sunshine. Ginatamyo ko lang ang Family Caraballo sa Haba, Kanduni, kag Barangay 2, Sipalay City. Halin sa miyembro sa mga miyembro sang Hutoda, Handumanan, Bacolod City. Mayong hapon dira sa inyo. Salamat gid Sir Roberto. Sa mga taga-handumanan nga suki sang programa ni Action Ricky at Large Arsaga, mayong hapon gid sa inyo. Ma'am Ana Sinoro, blessed Sunday, happy weekend to both of you. Salamat gid Ma'am Ana ha. Kada Domingo ari gini siya. Good afternoon Action Ricky and Action Sunshine. Have a blessed Sunday everyone. Patamiaw please sa asawa ko bo palangga gini yan ni Sir Lester ang iya nga mag-iloy mo. Uy, sir, may hapon ha. Yes, ari siya nagpadala actually isang 200 stars. Kay saya ni kurang mayor di sa Bacolod nagdaog. Basi, way takabalo. Ah. Pero si Sir Lester is from Tangob ka Sir Lester no or Sumaag. Ang iya nga mag-iloy ara dara no sa ilang puloy-an nagapamati si Ma'am Ayesa May Katagi Benitez kagang anak niya nga si Aya Fire. So mayong hapon lang dara sa inyo. Sila niya happy birthday Action Sunshine. Grabe nga tamiyawanay may Awak mo na. hasta sang pizza 20 24, 25, 26, 27, 28, 29 tas bong. Panglaktod na. Hasta sang pizza 27, may nag-surprise pag idya sa ako, hindi gidya manugid mo. Bro, kuya kabalo ko bisan Padala. hindi sila manugid ya kabalogin ko kung sino na padala. Oo, kabalo ka kung sino nagpadala. Kopaya. Ikaw. Away ko lang nabalaan ka sang 24 imo nga birthday bro kabalo ko nung gaplugup na kung birthday sang program ko di mo. Do lapit ng birthday ni Asan Tencha hindi ko na mas sure. Then ko Pero may salamat, total may mas sure man na sa gyapon. Ang tanan-tanan nga Sure. nga pakita sa ilang nga pagpalangga. Uy, pagwana yung nga, alin sa imo dugan hasta sa imo nga pulso be pagwabi kado kadamo. Grabe. Nagligat to. Way. Nagligat ka Domingo to kita ko to do kanami sto kaligaway ko na mo. Wala. Ari ang gin-surprise sa akon. Wow. Halin sa Coron, Palawan. Oo, Grabe tapos na. may ano pagid, may
isa pag hindi ka basket nga dako puno sang prutas. Amo na basta may... Isa ka bouquet sang probiotics nga ginainom ta na bala. Wow, perte. Patahom-tahom. Kanami-nami gid sang ilang regalo. Thank you gid Miss Mary Anjanette Delgado mayong hapon. Daw Kilala mo ni? Sino? Si Miss Mary Anjanette Delgado. Asawa na ni... Hindi ko magsala. Asawa na siya ni former Action Andy Delgado di sa Ay, YC. galing ka! Si Inday Miriam. Action Andy, oo. Hindi lang ko siya raw, pero... Anjanette Delgado. Kay may Janet pero kung... Ati siya naguro, asawa na siya ko ni Pari Andy Oo. Delgado. No, si Action Pero Andy. ang Miriam niya, kilala ko gid. O hindi lang ko, Mary pa-share ang Ann- gabi, pati. Mary Anjanette, Oh. Delgado. Kay ang Janet, hindi ko may kabisado. Feeling ko close ka mo. Close. Kanami isang kadlaw ni Ma'am Janet, gamayong hapon pa lang sa imo eh. Ay ma'am, mayang Ma'am hapon Mary kayo. Ann, Kamusta? Pero, sure lang abi. Kay may kon Miriam lang Delgado, kilalang kilala estudyante, plan sa una sa Negros na balaan ko na na eh. No? May isa pagid si Barky Tribe. Sila niya mayong hapon, Kimpo Yulo and retired police Jerry Sinoro. Si Colonel Signoron? Aha. Signoron ko ro? Sinoro man. Sinoro? O ba si O, Signoron? retired police Jerry Sinoro. Kaga Kimpo Yulo. Mayong hapon na kuno from Barky Tribe. And then, nagmayong hapon man siya sa imo. Sa may ara pagid si nga naga-view subong nga from Paranaque, Manila. Hello sa Loplop family. This is from Janet Loplop Cabanes. Oh. Si Ma'am Ana Sinoro, always niya. Hindi niya makumpletong adlaw ni Ma'am Janet mo kung hindi makapamati sa Action Radio. Nag-send pagid sang 400 stars. 400 stars si Ma'am Nida Bilyote Olarte. Wow. Mayong hapon, Action Ricky. Ginting And obya. belated happy birthday, Action Sunshine. Stars for you, Action Shine. Wow! Grabe. 400 stars. Ginting Thank you, Ma'am ginting Nida. obya. Salamat, Gid. Ginting obya sang naliga Oh, Domingo o naka-offline. Ito nga, onta ni, duha 200 sa imo, 200 man sa matyag mo sa akon, stars. makuha mo gid. Yay! One malani, istorya, kores-kores. Pero doon sa ano, bala, may stars ang ato na program. Happy lang ko nga bisan paano Yes, ang ining nga oo. program Ginapadalaan stars, may- may nag-send stars. action eh. So dapat may star. Thank you. Ngayong hapon, Action Sunshine, Action Shine, Action Ricky. Monitor lang kami diri kada Domingo. Rubini kag Pato de la Luna sang Barangay 30. Barangay 30. Ruby. Argente de la Luna. Salamat gid Ma'am Ruby. Sila nga duha ni Pato de la Luna. Kilala ko na. Dito ka mandalagan man na sila sang una. At tanan kilala, tanan diha. Uy, man da sang hindi kilala diri Kaya wala ko ginawa. na mga announcer na lang mga amigo ko sa una. Kasi kung sila na bla, no? Yes. Aling hindi ko lang masulado mga ngala nila. Pero pasalamat ako nga aris la. Bisan Domingo, may chimpo sila. Oo naman. May chimpo ganito sila pa. Thank you man kay Sir Rufino Era Gabino. I am watching from Handumanan, Action Ricky, Action Sunshine, good PM. Salamat, Gid, sa inyo tanan. Sir Rufino, thank you Gid sa inyo. Basta sa tanan-tanan nga naga-view subong sa program, sa mga nagapamati sa radyo, salamat Gid sa inyo tanan. Subong, preska na naman ini nga mga balita ang idulong namon sa inyo diri sa program ni Action Ricky at Large Arsaga. Salamat once again sa mga taga-Capiz kag sa mga taga Rojas. Si Doktora- Sa taga-Capiz. si Doktora sa Tess, mga ha? taga-Gimaras. So, si Doktora Tess dira sa Capiz. Sa mga taga Gimaras nga nagapamati man, thank you gid. Sa Bilog nga Negros Occidental. Especially sa mga taga-Sipalay. Oh. Why ka nakatawag kay Sir Nonoy, no? Kumusta ayhan sa Sipalay? Nag-interview din sa liga to di. Away ka di. Ari-ari ko, Ari ka? pag-interview mo sa Ari iya. ka di. Ati bago man lang to. Kung may mga balita man lang sila sa Sipalay, automatic na ya. Kabalo ko ti, number 1 diya sa atong nga program. Ang Sipalay. Automatic na. Pero kung daw kiuki lang.
Habyog ta lang anay. Ahay. Oh. Actually, Ricky, actually kadamo sa mga natabo kahapon Sabado No. nga ang information bag-o lang gid nagsululod, no, sa mga news sites. Ang information bag-o lang gid nato nakuha. Isa sa mga kainan ni actually sang aga yan natabo mga pasado alas 4 didto sa Quezon City. I-share ko lang ni kay although hindi naman gid masyado kainit sa panahon pero ang sunog nga ginasiling yan, no, hindi mo gid mapaktan kundi ang Marso is Fire Prevention Month. Mayo, Hunyo na kita subong, rainy season na, dengue naman ang aton nga problema. Pero ara gihapon ang COVID, ara gihapon ang problema sa sunog, ara gihapon ang problema sa gutom. May nagakagutman gid sa gihapon. Ang gutom yun, normal ina. Hindi man pwede nga magsige ka lang kabusog. Ang gutom ya sa iban nga pungsod ya porte na gid siya. Ha? Oh, grabe na gid siya. Nablang kundi may mga simbahan kuha na sila ga patigayon sang mga events, no. May ara nga may mga aktibidades nga ginapatigayon nga mga pigado ginatagaan sang bugas, sang pagkaon. May ara iya sa pungsod Nigeria ya actually ka ato nulo istorya naman ang nino. No. Sa pungsod Nigeria kun managtag katuya pagkaon ang tao gadinaguso hindi mapunggan gakalamatay tag 30 kabilog Sa gutom? tag 6 kabilog iti sa pag dinaguso lang Pag dinuguso? dinaguso lang na iya once nga Para may makakuha isa lang pagkaon? para makakuha lang pagkaon amo na iya subong ang gakatabo sa mga nagkalain-lain nga lugar Sa system na sang Gutom, panagataganay kalamidad. siguro dapat kung managtag ganun lang pangmalay-balay na lang na. Kung patumpukon mo da sa isa ka lugar da laban-laban makala disgrasya pa kaya may nagaway na sila mo. ati Di ba? kun ibalay-balay mo Tiyan mo magyapon kaya kung magbulig ka walo ka kung bulig siyang pagkaon ng sunshine mag-amo na iya nga gadinuguso ang tao may kabudlayan na imbis makabulig ka may makaladisgrasya pa mayo man na siya tani pero kung wala sang system nga mayo da amo na siya kadisgrasya pagkabalo pa lang galiya sang tao ya sa Nigeria yang may panagtaganay pagkaon ang Gadala sa grabe krus nga la? paglaptas ang impormasyon tapos hindi mo yung kili mapunggan gidyang tao amo na to ya subong ang problema sa gutom sa Nigeria at isipa bilog nga kalibutan gutom kalamidad giyera sa Ukraine kag Russia amo mangyapo way pagidya katinaran ti ina mga Martes. mayo na nga mga pungsod mm. manggaranon sa armas na manggaranon sa oil di ba Yes, so ti pagkat ara gapon ng Gutom. grabe ang ini mga system sang panggobyerno action sign nga hindi nagaluntad ang gutom bangod sang kapabayaan bla sa mga agriculture naton no sa mga farmers naton dira matabo gina nga sa luyag tag sa indi pag hindi taya balik doon kag buligan ang mga farmers ta minano nga tumbo baliskad sa mga public officials ta pag abot sang adlaw basi ay taya kaunon sa babaw lamisa ta may mga kasuguan may mga batas nga ginapangpasar sa Senado nga in English nga dapat tinagalugo nyo na kag pa-insindis tao kag manaog gid kamo sa mga salakyan yung mga kampiyon bla magkadto sa mga grassroots da i-explicar sa tao kung dapat ng tao nyo kung anong sitwasyon damo sa mga farmers action sign akon farmers ko ina sigurado gid ya no nanigulang ang ginikanan namon sa mga kaluluwan pati tanan halos tanan nga maara sa nanigulang panguma gyapon ang trabaho wala asinso nga way man sang gobyerno nga nagabulig mo dapat may itudlo ta kag may ibulig kun anong dapat nga
kaayuhan bla nga may pagbag-o ang palangabuyan sang farmers tada. Mhm. Balo ka kung may talamnan ka man subong, lukad pa lang sang duta, magastuhan ka na. Kratiyon mo na nga kratiyon da. Mhm. Sa putiyon mo na para nga saburan mo sang binhi. Mhm. Inutang mo na ng binhi. Pagtubos na, gapamunga pa lang may nagapanukot na sa imo. Utangon mo pag ang pesticides nga gamiton mo da. Kulang gidya kaayo, Action Sunshine. My goodness. Amo na gani nga kung may ara malang batas nga para nga imo desisyon abi sa desisyon sa mga farmers sa Action Sunshine. Dapat to si sao nila bisitahan nila kung anong dapat nga kinanglanon da nga mag-ayuhan man ang mga farmers ta nga hindi ta mawadaan mangunguma pila kadlaw kay kadamo sa mga mangunguma subong nga nanigulang kabataan lang na pa eskwela Manila Action Sunshine bisan kulukulabos lang. Mhm. Pero wala na nagpangunguma, nagpangita ya obra sa iban nga mga profesional naman mo. Di ba? Mhm. So sino ko ang gimpaeskwela nila hindi na na magpanguma. Kaya duway man asinso ni. Makaani ka, hindi man makalambot tagpila ka bulan, way ka naman bugas. No? Mabakal ka naman. Bligya mo brato, pagbakal mo dason, mahal na kayo. Di dako ang kabudlayan nga ang ara mga kabataan sa mga farmers nga dapat masunod sila kag may mga bag-uhon da may kampiyon da nga mga agriculturist abi nga maka-explicar da kung anong dapat da nga para mag-improve la ang palangabuyan sa farmers ta. Amo na kung tani bla nga dapat tudluan ta sila kung anong dapat nga ipamtang da nga hindi magkaladula mga farmers ta pila kadlaw nga magtigulang na ti way na naiyak kusog nga para magpanguma pa kay kabataan nila nga tani kinasaligan nila nga mabubulos mga profesional na kag ngita na yung obra sa ibang nga pungsod para magnami ang palangabuyan pag nila kay ti kun ara ka lang da sa uma may kabudlayan kay. Mhm. So tuod lang nami tani sa uma kung may suporta. Pero kung wala sa suporta, kung may suporta man, may mga batas man nga para sa Pigado Action Sunshine. Sa Pigado dala na gari guro da manggaranon. Hindi man mainsindihan. Kaya wala man sa mga explicar mo. Di parehas na karon laraduhon sang farmer da ang iyang duta da ginanglanon niya abi mo no karbaw ti padalaan mo imo traktora da hindi ka balo mag-drive da lingin gid ulo mo dako kayo ang ginagasto bla nga hindi man mapusla hindi man mga gamit gid sang mga farmers ta da so dapat may ara sinabla kung tani nga makatutok ito ba si BBM makatutok na sini. Mhm. Kay inalanta naman nila na magutom gid ya pila ka adlaw kun way na tayo munog tanom sa mga para himuon bugas, no? Masalig ta sa ibang nga pungsod ginagutom mga nitusla. Di ba? Dapat may ara sina. Te koy gapati nga may mga nailik nga mga utukan, tanyog pananawan, may kampyon nga pananawan para sa Pigado. Labanan nyo gid ang Pigado, buligin nyo gid. Like sa mga farmers ta, kay mawadaan ta farmers pila kadlaw, gutom gid ya, minano pa nga tumbo baliskad ta sa syudad. Ang ipabugal ta sa gihapon, mga tao nga ara sa ungma nga nagatanom, nagapananom para maibutang ta sa babaw lamisa ta. Di ba? Karon mga kabataan sa mga farmers na kaya ginapaeskwela man nila, ginapaeskwela nila, ginautangan, muna nga duwaay black oswagan. Hindi mag-improve gid ang pangabuhi mo, kati ginakulang ka mo. Pero kung suportara mo ni, mo scholar, abi kabataan la, tapos sige lang sila pangumada, hindi ka magpangutang bla dako kayo, nga sobra, ang imong anihon. Utang, no? Ti, ang tanan ginautang mo da mo. Ti, may ara pa da iyang negosyante man, nga matanda, niya bakal ta barato, nga may pasi pa, kay kita na niya mapagaling. Wala ko pilang sakos na, pilang kilos na.
Paklon laya tag 20 lang, no? Ha? Pirde ang mangunguma. Hindi lang perdi astang kapital yan, lalas, tanan lalas. Kaluluwa Pag, man. pag ani yan, why na nabilin? Hindi na hand to mount, hand to hand na lang. Di dapat may ara ang gobyerno ta, di ako gapati ko, may mga bag-o nga nagdalaog, mga katutok, bisan congressman da, base media nila kung paano isulayon ini, nga hindi tamawad-an pila kadlaw farmers, bilog ang Pilipinas ha. Kung mayo man lang ang produkto Action Sunshine, ako yung gapate, may kauswagan ang pungsod ta. Kaya kung suportaran ta, minilyon, bilyon da ang ginawasita da sa iban ng mga programa nga kung kisa gakapalpakan pang gobyerno, gatuga pa sang graft and corruption, ariyo tutukin nyo. Once in a while, dapat may mga farmers kita nga makatutok kag may mga panibag-o sila nga income bla. Kay alin sa una, tanan nga mo nagtanom sa humay, halos utang Action Sunshine. Iniktarya man tuod. Pero ang abuno bla kag ang kunano da, ginagastuan mo, linging gidulo mo sa pagkadako sang imo nga balayran pagkatapos di hana na nga mag-anay mag-harvest ka. Ang ginharvest mo, imbis nga para sa imo da, sa pamilya mo, baligya mo kung may arak kang dagas subrabe, why ka na sang hulagon, kay ubuso na tanan sang ginutangan mo. Amo nang kakatabo. Pero kung suportara na ka gobyerno, ako yung gapati, nga may pag-uswag, kag may pag-angat sang palangabuyan sa mga farmers na. Pila kadlaw dulaan kita farmers, patiyan nyo ko, bisan diri sa aton sa Negros Occidental. Pag hindi nyo ni masuportaran, farmers, ang ila kabataan ginapaeskwela nila, gawin na pangutangan nila. Doyote nga ini sila ma-farmers man. Tuod na. Mangita niya obra sa iban, hindi na sila halada ka pabilin nga magpananom da kay kita yan lang amay nila na nagtigulan din Wala nagayuhan. nagtigip-tipon ng mga panit sila sa akon amay na wala nagdilanto na gabahag man Puro Japon. problema. Amo na nga dapat may ara nga may makatutok sinay kay kun wala pila kadlaw why kita Gutom kita tanan. Why na? usta di ba dapat tutukan nila kay why na sa mga kabataan nga mga farmers de magluwas sa iba na nga why na katapos sa pag-eskwela nga gusto dira na lang uma kampo. Kabalo ko na kay tinatao ko sa umamang. May uma nga akong ginikanan. Wala size pala nakagaon. Pukaon ka na da sang daw biniyal. Binial kita. Hindi man. Kaladula na sila. Pukaw lang. Noy, ito. Bango na. Okay, aradang Antes magbutlak ang adlaw. aradang kwarta. Unahan mo siya ring adlaw. Lamon ka na yan. Grade 1 pa lang ko yan. Katanom na ko yan tag 600 ka mga saging. Action Sunshine. Gabi, no? Oo, sa uma. Inaya, tested ang probe na. May kabalog may idea ko yan. May saging, may mais, may tanan. Kay pagtapos ng madula ang mais, may saging ka nga ibaligya. Pulo mo magutod, Maria ka Josep, Santi Siam. Sa uma ka mo tanan. Subang may isaw ay may nabilin sa uma. Ito na sa iban. May nabilin nga mo pangumata, wala. Dira ko lang ginakuhaan base nga dapat may mga ngumataya sa gihapon. Makapatapos sila sa ila kabataan, matun-an nila ng parte sa agriculture, nga bisan gumasto sila ya, tao na lang mag-manage sa belas ang ilang uma. Mga padayon. Di ba? Kung dako mo lang ang income onda, maano ka pa to sa ibang nga pungsod? Magtag 100 mil tong imo bulan, dire 50 mil ka lang, okay. 50 mil lang, okay mo lang guro. Ibang tag 200 mil, amo na nga pinalagios la de. Panon mo lang, gamiton mo lang sang insakto. Tiyan mo na ganit siling ko, nga, akon simple lang na nga pag-discuss naton, kay naluoy na kublas ang sitwasyon. Kung manguma ka sa bukid, pagtapos mo ilamon sa uma, pagkakaagawon sa kampo ka naman sa mga sindero da,
pugapuon mong ilay nga sinda, ang mo kisa mga pabayaan mo. No? Kita mo naman din sa una, mga plantador ta sa Negros, kada tuig, bag-o, kampiyon, mga salakyan, brand new. Utang man na. Pero Para gid cash. pero may ara sila yung kuan, may ara sila yung dako nga gina-income. Halin sa mga pigado man nga mga utod ta. No? Kamo nang siling ko nga dapat kung tani may ara makatutok sini para mag-abot chimpo bla, magutman man ang hindi ka man magutom kung ara ka sa uma, pero ang punto ko nga paano kita nga ara sa syudad ang mga uturan ta pila kadlaw kung waay nasang may mga munog tanom. Diba? Iban nga nagtanom sa mga katigulang na professional kabataan nila. Napatapos nila, bisa may utang sila, okay lang. Pero why pagbagong nila yung pangabuhi? Ang pagbag-o lang lang, naka-eskwila kabataan nila, why hindi ba nila magamit na nga paraduhon mo da sa talamnan da? Kay malagyo man na iya, mangita man na kampiyon ng ulubrahan. Kapoy man hala kapainit, action sunshine eh. Correct, oo. Gusto mo man magpulo pa aircon, di ba? Once in a while. Ay, Gusto kilala mo hindi. ni. Tsakto, gini. Kilala mo ni Action Ricky, si Mr. Raymond de la Luna, bata ni Lolo Yaramon. Announcer, ina! No. Napatay na ang kumpare Sino ko. Ma'am Ruby? Kumpare ko. Mo galing. Kumpare ko na si Pare Raymond de la Luna, upod kami na sa una, timpo ni Congressman Losada, bla, pabili district to sa una. Maling kay si Pare Raymond to, hubin pa to. Announcer na sa isa kawaragwagan, kan bla, baskog man nga stasyon, parehas man din sa kakasyon radyo. Yung manager man ang iamay mo. No, imigo ko na ayos na nga broadcaster galing kay ti. Naging kubiran to sila sa party Southern Negros ang una to bla, party mga RP ito, PE ito. Na aksidente na lasakyan. Oh. Ang ginasakyan nila. But ara ka paguro sa FM stations to. Oo, sang mutungan time. Oh. Ti asaway na gali si ni Ruby. Oh, dumduman ko na. Ara sila. Salamat tidak. Ga-monitor sila. Thank you. Mayong hapon lang dira sa inyo, Ma'am Ruby. Thank you, Gid. Si Sir Allen Hemotea, actually si Sir Allen niya, taga Kaliling, Kawayan. Pero gapamati, gini siya permi, siling niya ang mga taga La Carlota, dara, ginatamyaw, niya gikuno si Nanay Lida, Gidlayan Hemotea, ang always taga-monitor sa inyong nga program. Kadamo sa mga senior citizens nga nagapamati sa ato nga program. Kaya binilang gambal, di do kandidato Salamat. naman sa senior citizen. Pulita. No kandidato naman. Pilar Sinoro, naga-monitor gid always sa La Carlota. Salamat gid sa inyo. Salamat Si gid. Ma'am Los Viminda Ularte Vileza, bisan diin ko Wow. magkanto, Oh. gasunod gid gasunod ginaya si Ma'am Los Na-idol Viminda. na itong napatay yung mga Salamat, gid. partner nga amigo tagid bla. Ay gali ka. Oo, number 1 na siya, loyalist na siya. Balo ka naman sa ako niya. Yan yung idea to na. Mangkutas Ma'am Nida bla. Kan na-miss ko na ba amigo ta ba? Dumduman ko na. Sige ba? lang bla. Simple Paway lang. na to siya. Simple lang niya ang sabat, subsidiya para sa mangunguma, libre nga fertilizer, kag suportahan ang kagamitan sa production, pareho sang libre nga patubig. Amo na gani siling ko nga dira tanan dapat i-budgetan gid na sang gobyerno kag inang gusto nga pagdulong bla nga mabaton gid. Or kay nang tinagtaganay halin dire pagadto sa Manila pag abot man dire deliver mo transport dako na nabuhin na. Si Sir Roberto Heraposco, Caraballo, mayong hapon gid sa imo Sir Roberto ha. Salamat gid sa imong nga opinion, sa imo gid share. Sa imo nga ginsuwestyon. Oh. Virgie Olpinda. Good afternoon, Action Ricky, Action Sunshine, Action Shine. Monitor always from Celine Home sa gihapon. Please tamyaw sa mga Olpinda family sa may Kanturay, Sipalay. Nagapamatigid sila now. More Salamat. power and God bless to both of you, Action Ricky and Inday Shine. Thank Thanks, you. thanks. Ma'am Virgie, mayong hapon dira sa inyo. Sa mga taga Sipalay, sa Liwata. Mayong hapon gid sa inyo. Kadamo padigali ang iban, actually bag-o ko lang gid nakita. Siya nakilatabunan. Si JVL Luntayaw, insakto gina ang imo, Action Ricky. Sino na? JVL Luntayaw.
tama. Pa si Jovel ini gin shortcut Mayang na. hapon ang si mo, sir. Oo. Salamat gid si Sir Lester Ariman. Sir, Liwat, salamat nakita gid. ko naman ang iyang comment. Thank you gid Sir Lester. Mayong hapon sa inyo. Rufino Ira Gabino. Amo ni kaina siling ko. Tagahandumanan nga nagapamati sa aton. Si Inday Blaza, salamat gid si Ma'am Ruby. Ginkuan ko lang, gin-check ko lang liwat. Ang mga taga Mina, si Palay, si Ma'am Janet Luplup Cabanes, basta si Palay ni siya. Kay taga Mina man kuno siya, si Wow. Palay, no? Umigo mo, Rio. Si Action Thank you, Richard Gid. Rivera, nagatamyagid. Agi ka sa FB sa Action Radio, noy. Ha, kumusta ka mo kuno? Okay lang, okay lang. Ali na di! Action Richard, no? Kadugay-dugay si mo, noy. Ay, sako siya, nag-operation manager na siguro sa kulubrahan, no? Ay, galing ka. Ati daw, tanan-tanan, iya kumpas iya man hulag. Masyado ka buhat, masyado ka bakas ng bata na eh. Ari, galing siya nag-PM, galing siya sa ako, Ara no? siya ta? Oo, ati, salamat. Gidnoy tani, ari ka din, no? Kaya niya, kumusta ng 3 baraha? Kami nami, galing signal, ta sa Gimaras. Loud and clear. Okay. Si ni Mrs. Marisa Gamilo. O, Damo salamat pa ako, day. din. Mayong hapon sa inyo. Hmm. Buwas Lunes, amo naman ang reporta. Ginapabalugin naton sa tanan-tanan. Every Sunday, ang saka panaog sa presyo sang diesel o kon krudo kag gasolina. Forecast ini sang Uni Oil Philippines dated from May 31 to June 6 nga trading week, no? Ang siling sang Uni Oil Philippines, posible nga magsaka ang presyo sang krudo ay salamat sa tubtob 1.20 kada litro. Ini naman ang tag 5 ka pisos, tag 4, kag tag 3 nga saka ay kada litro ay Ikaw lang iya gapasalamat. Bente. Ginapasakaan na, gapasalamat kapag ano, hindi ka mo kita ng ka-action sign man. Ako na ganun sili ko do. Di ba mabisikleta na lang ta? Di ganun malakat-lakat. Ang gasolina, 77, Jeswong. Unleaded pa. Ang sa gasolina, kundi masaka ang krudo by Tuesday, no? Sa tubtob 1.20 kada litro. Okay, 72, sobrang hindi ka Posible eh. magnubo pa na ba si piso, ano? Okay. Dira, no? Amo nang pinaka-maximum siguro 1.20 kada litro by Tuesday, no? Masaka ang presyo sang krudo. Ang gasolina, manubo tubtob 1.60 kada litro. Wow, Manugbo 76, sobra mang gyapon. Subong kung tanong ng presyohanay, ang krudo, subong ya, nagnubo-nubo, naging man siya gawa, kumparar sa presyo sang gasolina. Oh. Okay, so madugangan naman na siya bibay piso sa Martes, gasolina, manubo naman. Mga tubtob 1.60. Kaya nung magtalaas, panubuan nyo lang pagkaon ng tao. Mga Correct. importante. Oo. Balik nyo blada sa... Sige lang, lason na na. Ay, tingiba niya. Ay, congratulations gali sa mga bagong graduate sa isa ka universidad diri sa Lasal, no? Sa kay Inday Binky Cordoba, hinablos ni Ma'am Michelle Peralta. Nagagad lagi na panyaga, imbitar nila ko pala. Kusina na pala. Grabe mga klase kalanan. Uy, ka nag-upod to, panyaga to. Kita na lang iman niya, punta. Hindi lang kay madamo pa ko may operasyonon pa ko. Basta hindi lang sa kusina. Hindi kusina gid nga restaurant Oo, gani, hindi lang gani sa kusina. nga Sa kusina lang sa balay ko. O sa balay mo. kusina lang na siya Ang pero ngalan. kompleto. Kompleto. Priya sa Oo aton naman. bla, may kusina to kompleto. Oo. Kusina May lang ang tinidor, may ngalan. kutsara. Kusina lang ang ngalan, pero ang bili. Wala silang dukon. Kusina ngalan, pero ang bili daw ano gani. Bayan lang ng bilin na kay ngalingin pa ng ulo mo. No, sa ganyan paminsar, sa ganyan paminsar nga daktaa siya, kita paminsar nga nubo na ta. No, di ba? Hindi na ta. So congratulations lang sa kay Inday Binky Cordoba sa may banwa sa nga inigaran, no? Alin mo sa ila ni tita mo Nancy kag tita mo Rosel. Lakip man sa kay Inday Irish sa
Camilla, Riaman Dalagan, nag-graduate man nila. Mga kurso nila, mga 4 years, mga, may mga 12, may alin sila sa kuan niya, first batch nila siguro sang, ano ganit panawag na, yung to 12 na, K to 12. Okay, to 12, no? Daw sila na no? Pati mga sakripisyo sa mga kabataan, naka-graduate man, no? Sa Finally, Oh, natapos na gid man. galing man namin isla ya kay gaobra pa lang may mga income na kay may gasweldo may aras sila na ginobrahan bla yung ano no, sa ano na yung mga high tech na kayo yan no. Dong ita ka lang yung client so hinablos ko bla. May eskwela at the same time, may income, may nagatrabaho. Halin na sa ano panawag ng daw sikat ng mga kuan bla pagkatapos nag-home kuan lang siya. May mga client sila may mga client sila ya nga halin sa ibang nga pungsod nga daw among gasweldo sila blaya kadalag ko. May mga duwa ka abet isa client mo daw 40,000 income da kada bulan tig eskwela ka hindi na matapos pag mo eskwela. Ano sila nagatudlo? Di daw ambot we no kabalo na way mo ko patudlo kay basi tudloan nila ko ba si ma-applyan ko pa bla. Pero congratulations sa tanan nga na. Tanan nga nag-graduate mga Yes. siguro daw mga Tanan nga graduates. 8 sobra 8 si mga 1.5 mga 1,500 lang no? Pero original daw 800 na tapos graduates no. Tiya mo na damo Kami tugay pa ba? mga imbitasyon namon mo retire na daw hindi pa graduate ni. Ganun na Nag-retire. Hindi mo ka-graduate na. imo kay may madula man Ay, kaduwa na yung kurso. Kaduwa na nga kurso kay... Sa madula yung microphone siya mo, damo ka man yung diploma nga pwede gamito, ano yung panghampag na sa insya ng gobyerno. Ay, galing ka? Amo man lang ang importante na siya mo. Storya kuris-kuris ka na Hindi pala. Storya kuris-kuris. Salamat, Ged. Actually, Ricky, basi work ka na oras. No? Thank you sa tanan-tanan nga nagpamati. Mana Marisa, may hapon dala sa inyo ni Dr. Ang atong Lopez. ng viewers, okay na tapos Yes, na. oo naman. Ari na sila. Way nakita na kay storya sa nasunog kaina nga puluyan dito sa Quezon City. Pero 3 ka mga kabataan ang nagkalamatay. Ahay. Domingo, kagaho, no? Amo ni dayon ang Sige lang. sa pamilya. Total basta Pagtilaw sa kabuhi sa tao. amo na isang unos nag-abot sa aton na. Dapat mahinalungon ng kita kung di man ang nagalin nga sahi sang itabo laban na mga kandila nahalinan na. Kung sa mga wiring man kung sobra man nga sinakasakanay sa mga cellphone na di ba? Yes, actually. Maghalong ang tanana. Muna importante nga akong ginapangunguya yung mga viewers ko nga magalayuhan na para kung magalayuhan sila kada Domingo ari sila di saton makakusipad sila sang FB nila. No? Kag maka-view sa atin nga program. Sobra ka kapigado hindi ka nakalantaw sa FB mo. Ibla. Kung i-pray sila yung kinalantanan ng mga viewers kung mag-alayuhan. Kada Domingo, mabantayan lang sila. Ayaw man nila pangabuhi alin sang Lunes sa Sabado. Kahapon, isingit ko lang nga balita. Kahapon, kalapad sang dagat, nagbinugoan ay pagid ang isa ka cargo vessel, kag isa ka fishing boat. Tigi na pangita, kaina, mga 7 ka mga mangingisda missing. Actually, dito sa area sa Palawan. Traffic enforcer. Dapat butangan yung traffic enforcer. Dapat sa dagat, no? May amo pag niya nga kakatabo, no? Pero, ang ginexplikar naman na sa akon, sa kilala nga kapitan, pagkakatabo ang mga amo sina. Anyway, kuan lang maging handa sa anuman nga mga pagtilaw nga nagaabot sa aton kabuhi. Adlaw-adlaw, oras-oras hindi ta pabaktan. May mga nagakaabot nga mga problema. Salamat, Ged. Mayong hapon. God bless. Kuan ka lang. Ano man nga mga problema, kuan lang. Pakigbatuan ta lang. Bisan magkainanaw. Sa tanan nga mga viewers naton, mga tagpalamati sang Action Radio diri sa aton nga palatuntunan sa Ricky at Large sa DYEC Action Radio Bacolod.
Siyudad San Sipalay, Panwa Sang Isabela, kagiban pa nga mga kabanuhanan. Sa Negros Occidental, maayong hapon gid sa liwat sa inyo. Salamat gid sa inyo nga pagpakigbayin. Importante, safe lang kita, bisan may monkeypox pa sa iban nga pungsod subong. Dere, naanad naman ako. Kita ko amo galayo. Galikaw na lang ko. Kita ka mo galikaw na. sa iban nga mga lugar di sa Banwa, damo amo pala naog gutoman mo. Way nakalanon sa bukid. Oy, terrible oh. Sige ah. Sunod naman nga Domingo, pagtagaan kami mayang lawas ni Action Sign Lacson sa aton kaitaasan automatic mabatian kami sa gyapon sa kahanginan kag makitaan kita sa FB sa live sa Action Radio na para sa aton nga mga tagpalamati. Sakalan sa aton nga station manager Action Nuna Magbanwa. Okay, Action Eric Magbanwa gali may hapon man na. Program Director naton Action Rex Cantong sa aton mga anchorman sa Action Radio, mga reporters naton, news center, mga hangkila naton nga mga technical engineer sa aton nga IT diri kay Toto GM. Pagman sa aton nga security force sa kay Toto Edmond, salamat sang kopi mo noy. Nagiya sang kopi mo noy pa istoryabla sa akon. Joke lang na. Salamat. Standby ka mo sa mga masunod nga palatuntunan sang Action Radio. Magsailaman ni Action Lord John karon dia sa yes nga programa. No? Lakip na sa Action Arana ni Action Alvin nagraba. Ining inyo abyan sa kahanginan sa mga pamilya Noble gali siya kay Sir Rex Noble mayong hapon gid, no? Ito to GR kag kay Ma'am Bingbing dira, no? Kapitana sang Panukoy. Lakip man sa kay Kagawad dira, no? Damo sa may mga nalimtan ng gisap ano mo na sige lang basta importante ara sila diri sa aton nga program sa Ricky at Large sa DYEC Action Radio Bacolod. Pod kami sa aton nga technical engineer Action Oliver Pason kag kay Toto G. Ining inyo abyan sa kahanginan Ricky Arsaga at Large nagtamyo gid sa mga hapon. Madamong salamat sa inyo nga pagpakigbuylog sa Bacolod Action Radio. Action Radio.